Anuman nga tion, posible maglandfall si Bagyo Jenny. Base sa forecast track sa Pag-asa, mag-iigo ang mata sini sa Southern Taiwan. Karon sa hapon o kun sa gabi, posible nga makagwa na sa Philippine Area of Responsibility si Bagyo Jenny. Sa pihak sini, dapat sa gihapon magpanghanda sa pagulan tugas ang ginabutong sini nga hangin habagat. Nabatak sa gihapon ang Tropical Cyclone Wind Signal No. 3 sa Batanes sunod sa Pag-asa. Signal No. 2 naman sa northern portion sa Babuyan Islands. Signal No. 1 sa ibang pangabahin sa Babuyan, northern portion sa mainland Cagayan, Apayao, kag Ilocos Norte. Lauman ang mabaskog nga pagulan nga may dala nga pagmadlo sang hangin sa masunod nga mga inoras. Nakitan sa Pag-asa ang matasang bagyo 140 km north-northwest sang Itbayat, Batanes. Dala sini ang hangin nga nagalabot ang kabaskogon sa 175 km per hour. Mangin mabalod kag delikado, ilabi na sa mga magagmay nga sakayan pang dagat ang magpalawod sa mga dagat nga sakop sa Batanes, Ilocos Norte, Cagayan, lakip na ang Babuyan Islands, kag Isabela. Subo nga adlaw, posible maka-experience sa pagmadlo sang hangin nga dala sang habagat ang southern portion sang Aurora, kabugusan sang Romblon, pila ka bahin sang Metro Manila, Calabarzon, Bataan, kag Bicol Region. Indi lang sa hangin, kundi sa pagulanman nga dala ni Bagyo Jenny dapat mangin alerto mga kapuso. Subo nga aga, lauman ang pagulan sa Batanes, Babuyan Islands, pila ka bahin sang Ilocos Region, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa Region, kag diri sa aton sa Western Visayas, base sa rainfall forecast sang Metro Weather. Karon sa hapon, lauman ang pagulan sa ibang pagid nga bahin sang pungsod,